Matapos ang 8 ka bulan nga pagsarado bangod sang COVID-19 pandemic, liwat na nga magabukas ang pinakauna nga outdoor theme park sa Negros kag sa Western Visayas, ang Magic Land. Ini ang liwat nga magabukas sa Sabado, November 14. Ang liwat nga pagbukas ang park ang magasunod man sa mga protocols sa idalom sang new normal. Suno kay Jessrick Naria, Magic Land Marketing Manager, ila sa gihapon ipasiguro ang safety sa mga park goers. Gani may mga safety protocols kag measures man nga ginapatuman. Sa sulod sang park, agud malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Ilabi na nga may mga kaso sa gihapon sang COVID-19 diri sa probinsya. Ang park nga 4,000 ang capacity per day, himuon na lang si karon nga 1,500 per day para ma-impose man ang social distancing. We wanted to incorporate the three triads no of safety consciousness sa aton tanan, no, sa aton customers, sa aton guests, sa publiko, no. Sa Magic Land gina-promote namon tawag lang nga think safe. So meaning we wanted you to think safe nga pagkadto kamo sa Magic Land makita niyo ang tanan nga mga safety precautions, no. Social distancing, ang consistent nga pag-promote sang safety protocols like the wearing of mask, the face shield, no. All of those, pati ang cleanliness sina, ang sanitation procedures being enhanced, no, to make sure nga ang tao tanan safe. Feel safe kay makita nyo gid, no, despite all this scary things sa katabo subong, we observe social distancing, 50% capacity lang ang gina-enforce in Magic Land. So everybody is safe, and may aragi kita mga tao, no, aton mga safety officers nga nagalibot sa park to make sure that you are being protected while you enjoy Magic Land. Para man madamo ang maka-enjoy, mayara man sang balik saya promo sa karon ang Magic Land. Ang sadto 280 pesos nga entrance, karon 150 pesos na lang para mas madamo ang sarang makasulod sa park kag maka-enjoy. May lain man nga bayad para sa mga rides o kung sarang man ma-enjoy sang park goers ang unlimited rides sa 520 pesos. This is our invitation na, no, the culmination of our preparation. At the same time, this is the main dream sa aton balang nga founder ginyo si Attorney Sammy Palangka, na gusto niya gid ni mapalabot sa tanan nga mga taga Negros, tanan nga mga Ilonggo, sa tanan sa Visayas, no. So we don't want this nga kabalugi kita sang katalabo subong. So gusto naton nga ang tanan maka-enjoy, ang tanan maka-relax naman after sang grabe nga tension. So 150 pesos promo ni for the whole month of November. Mabukas ang Magic Land dumalin 2 PM tubtub 7 PM sa tanan nga Sabado kag Domingo sang Nobyembre. Plano man sang tagdumalahan nga damuon pang opening days sang park sa bulan sang Disyembre. Marcian Muico para sa Digicast Negros.